Sa balita international, Poland na alarma sa missile attack sang Russia sa ilang border. Samtang sa sports, LeBron James nakarecord sa bagong nakahimo sang bagong record sa assist. Balita entertainment, Tracy Perez sang Pilipinas all set na sa Miss World Coronation. Samtang sa balita espesyal, aton pa dayon ang istoryahan ng mapagkaon nga dapat likawan lago hindi ka magkapunggod. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugawain sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Marso 15, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Kuwang ba ang data ninyo sa balay? Sa Smart Bro OnlyFam 999 na Good morning mga Action Doors. Maayong aga. Good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta nga naga-monitor via Facebook and YouTube. Happy Tuesday. Happy Yes. gyapon Action Boy bisan nga Bisan nagtaas na naman ang nagsaka, gasolina. ang presyo sang gasolina. Yes. Kag sang krudo. Pare-pareho na ang presyo mo sang krudo kag gasolina mo. Oh, doon di na maglayo ay. Oo, di na, why na mo nagid lang ya. Sa una kalayo sa diferensya, sa una tagpulo ka pesos diferensya. So, tingala ko nga ang nagpareho ng presyo naman. No, hindi ko intindi. Hindi ko intindi sang pricing sang kuan mo sang mga produkto sa petrolyo mo, no? Gani man. Ga tasalig na sa world market, ga depende sa world market nga presyo, pero hindi ko intindi nga ang Paano presyohan ay sa local? sang paano presyohan na isang gasolina kag sang krudo. Dapat ipathag mo na tani no from intindihan taman bala. Gani. Gabayad. Patag bala ito ni na Action Boy. Kay Gabayad lang ta bala, wa ta kintindi sing nabayaran tao no. Gani man. Good morning dira, kag happy birthday anay sa ako ni Nablos bala kay Paul Kevin Candaso. Happy birthday to, mga agada kag happy birthday. Kau na bahala da ko alang da kay Kwan. Kay Daikat. Ay, like Kabalo na sa dayon. in charge. Iko alanda kay Daikat. Kabalo na siya, no? Sige, kay Sis Viola Baloyo Eras, mayong aga, kag kay bro ko da June Eras. Good morning. Teresa Lilaha Kayaw, kay Ma'am Vanessa Mayo again, happy birthday si mo Ma'am Van. Yes, happy birthday, Ma'am Van. Siguro may nakita Sa ko nga post sa liwat. Facebook na daw may celebration diri guro sa ila sa Tangobay. Siguro. Ang mga family Kay ano siguro. to red ribbon siya nga cake. So, Tidri na di. Diri ito. Why man to guro red ribbon sa kwan? ambot lang. Sa Wala paguro. Kay Liza Joy Ilon Amoroso, good morning man. Dennis Nuestro sa Woodfire Bacolod. Enrique Caballo Subaldo Jr. Kay Mary Ann Estrella, morning man sa imo. Bibiana Superal Kalansag. Tanaw be, kay basi sa lako bla. Bibiana Kalansag, ginman. Emisino. Kalanza, Emisino. Joel Carion, Carion. Listening from Hinigaran sa Carion family dira kag Iparosa. Hello, ihada ko kay Tlinang. Yeah, hello. Wala. May kuha naman na siguro, may kinangla naman na siguro kay Ninoy mo. Gabi naga-PM sa gabi sa kunti sleeping na ko ya. Wala ko timprano pa ta nag-sleep bala. May ako guro Ang na ipabuli kasi maging message na nasa mo ni Den. Galing, busy kami. asa ako niya wala may ginpamangkot lang siya. May pamangkot na siya. Sige. So, wala yan lang kaguro gin-include. Wala na ako i-include sa mga mabulig siya. Nya kada wala ni tupa ang duwa basta sobra pag yung isa ni. Yang duwa ko kamanang duwa tupa ninoy ko sobra pag hindi ko wala tupa. So, relax ka lang da Caitlin. Kay busy pang mga linya namon subong especially nga nagtaas ang gasolina ha. Kaya basta ikaw karon ang maukpan. Rochelle Evangelista, good morning. Bawa kaluoy man sang bata gapon na lumos. Gani man. Ano man tiyo man. Tuman kay nang taas tubig baha amla ti galakat siya. Nga siya lang isa galakat. I don't know gani ko anong sitwasyon niya tiyo man. Sige. Anyway, standby sa aton nga mga balita lokal.
Sa detalye na sa aton mga balita lokal, handa na ang sektor sang transportasyon para sa duha ka adlaw nga Bacolod kag province-wide transport strike sa maabot nga Marso 21 tungtod 22. Sa gin-isa nga pahayag sang Solidarity of Transport and Alliance of Negros for Democracy with Urban Poor, ginpahayag ni Eston President Albert Villanueva nga nagalaw ang sektor sang transportasyon nga makuha ang 100% nga paralisasyon sa biyahe sa mga pampubliko nga masalakyan matapos ginsuportahan sang simbahan, BPOs, private kag transport sector ang ilang mga pangabay. Ang untat biyahe magaumpisa las 3 ang aga sa maabot nga Lunes kag magatapos ang ilang aktibidad las 3 ang hapon adlaw sang Martes sa Bacolod City Public Plaza para sa ecumenical prayer rally upod sa nagalain-lain nga mga simbahan. Na-involve na bila sa amuning liputon ng atong church, ara na ang mga BPO, nag-ano na to, mag-isisor. Compare na last time nga namon siya, yalang ito yung transport. Nga transport site is modernization man to mo. No to modernization, yes to rehabilitation and no to take out. Si Albert Villanueva sang Estong. Ginpahayag ni Father Chris Gonzalez nga full support ang simbahan sa plano sang undok, Febakda kag Estone para sa duha ka adlaw nga untat biyahe nga natalana sa madason nga semana. Suno kay Gonzalez ginpahayag sa ila ni Bishop Patricio Buzon nga dapat lamang updan sang simbahan ang kausa kag panawagan sang sektor sang transportasyon. Ginakondenar man sang simbahan ang jeepney modernization program sa gobyerno bangod ang mamanggaran kag mga kapitalista lamang ang makasarang sini. Ginpakamalaot man sa simbahan ang inasod-asod kag man kadalag ko nga pagsaka sa presyo sang gatong nga nakaapekto na sa pumuluyo. Samtang gibahag naman ni Gawa Secretary General Winnie Sancho nga kinahanglan ang pagbuligay sa mga employers kag mga empleyado para magpadayon ang operasyon sang isa ka kompanya sa piyak sang padayon nga pagtaas sa presyo sang gatong. Ini ang reaksyon ni Sancho sa ginakabalakan nga madamo ang kompanya magsira kung magapadayon ang pagpasaka sa dayonon ang pagpasaka sa sweldo sa mga empleyado subong nga may COVID-19 pandemic kag nagdugang pang Russian-Ukraine crisis nga nagresulta sa sunod-sunod nga pagtaas sa presyo sang gatong. Sa interview sa Action Firing Line, gibahag ni Sancho nga magluwas ang inaduso sini nga wage increase. Nagalaw man ini nga maghimo sang inisyatibo ang mga employers kaangay sa paghatag sang rice subsidy o kung libre nga transportasyon kag sabay naman sang empleyado maghatag sa isa ka oras nga overtime nga wala na sang bayad. Nagapati man si Sancho nga kinanglan ma-review na ang minimum wage sa mga empleyado tungod tama nakakulang sa karon nga madamo na sang dapat ikonsiderar. May mando na ang Nationalist People's Coalition o NPC sa mga miyembro sini nga suportahan ang kandidatura ni Senate President Vicente Tito Soto III bilang kandidato sa pagka-vice presidente sa Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Ini ang ginpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson matapos ang pagsinapol sa NPC officials nagligad nga Marso 7. Suno kay Lacson, klaro ang mensahe sa NPC nga dapat si Soto ang suportahan apang kinahanglan pa sining istoryahon ang mapareho niya nga miyembro sa partido sa Negros Occidental. Nagligad nga Pebrero 23, may 28 ka alkalde sa Negros Occidental ang nagpahayag sa suporta sa tandem nga Bongbong Marcos kag Sara Duterte Carpio bilang presidential kag vice presidential candidates. Sa records ng Commission on Elections Negros Occidental, desisized kam incumbent officials kag liwat nga nagakandidato sa eleksyon ang mga miyembro sa NPC. 8 sa mga ini ang alkalde, 5 provincial board members, 2 ang kongresista kag 1 ang gobernador. Magluwas sini may madamo man nga mga incumbent councilors kag kandidato sa pagkakonsehal sa Banwa kag syudad ang mga miyembro sang NPC. I explained to Senator Kiko that in the meeting last Monday of NPC, they really pushed for Senate President Soto being an NPC member. So I will have to ask also the other NPC members. Kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Matapos ang halos 2 ka dekada, nagapanag-iya na ang 696 ka mga informal settlers ang kagulingon nilang propiedad sa Purok Riverside sa Barangay Banago, Siyudad sa Bacolod. Ini kasunod sang ceremonial signing sang deed of assignment sa mga residente nga miyembro sang Parents of Purok Riverside Incorporated o kun Papuri. Sunod kay Councilor Renesito Navarro, Chair sang Committee on Urban Poor Housing and Resettlement, ini nga proyekto ang nangin posible sa papanguna ni Councilor Dindo Ramos, Chair sang Committee on Laws kag sang administrasyon ni Mayor Bing Linardia. Dugang pa ni Navarro, ang propiedad nga nagalapad sang 5 ka hektarya ang ginunar sadto sang pamilya ni Governor Bong Lacson.
Ginakalipay ni Navarro matapos nakita sa mga opisyal sa mga benepisyaryo nga madugay na nga nagatiner sa Purok Riverside nga mayara na sila sang sense of residential security. Epektibo Maso Otso nagpungko bilang officer in charge sa Bacolod Traffic Authority Office Executive Assistant 2 Francis Anthony Huen. Ini ang base sa Memorandum number 23 nga ginpapanaog ni Bacolod Mayor Villanueva. Pinakauli nga nagpungko bilang bitaw head amo si Major Roel Colanag pero ini ang gin-reassign sa syudad sa Iloilo sa Enero 22. Ginpahayag ni Dennis Perma, Administrative Section in Charge, gindesignar man siya ni Huen bilang Public Information Officer sa bitaw. Sa inisyang impormasyon ni Perma, si Huen ang isa ka sibilyan pero sadto nagpangalagad bilang Undersecretary sa Department of Transportation sa Gloria Administration kag Yara kon Arroyo Administration kag yara sa government service sa sulod sang 28 kat tuig. Mga local oil firms pamanaugan sang direktiba nga magpagawa sang minimum inventory sa ilang produkto. Samtang grupo sang BPOs nagapamatok sang pagdula sang work from home scheme. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato. Pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Estrella, taga-barangay Alyanza ni Sagali, kay ginatamyaw niya ang ila kapitan nga si Fe Felix, bala? Friend ko man Si Kapitan Fe Felix. No? So, sa Alyanza, ini sa Bago City. Kag sa pamilya Dobria dira, good morning. Eric Fernandez, good morning man. Lourdes Blaser. Si Ma'am Luing Melos is still watching. Erla Vega, Lerma Lunday Metuda. Good morning. Okay. Athia Kim Iriman, Phil Alonsagay, Florencia Villacampa.
sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Kay Wenskili Morales, good morning dira. Kay Natnat, Abi, kay August, morning man. Christine Ninias Villalobos, Ana Sinoro, Miss Jinky Dialagdon, Elizabeth Gamala, kag Donna Novarte Macario. Francis Sirongka, good morning man. Kag sa akong classmate dira, kay Jean Buarom, mayong agaman. No? Thank you for listening, kag watching sa aton nga FB Live. Okay? Good morning, Manaction Boy, kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Good morning, Sir Edwin. Kag kay tamiyawan taman si Sir Rupert Gallio. Yes, amigo Kay, naton Juan Bol Gallo. Kag kay Madam Alma Alvarez Gallo. And the RG Boy. RG Boy, si Ralph, si Josh. Josh na gala. Josh, oo. Josh. Kung sa ato niya sa ilong, iti Josh eh. Niya Josh. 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 Josh Gallo. Kag si RJ, of course. Si Si RJ, lay man na kay Ralph yan, di ba? Ambot lang. Rupert, ginaguro si RJ, ya. Daw junior, bla, no? Si Di ba? Junior siguro. Si Nene. Si Nini. Ne, Sabay mo yun. mag-agad na ne. Niya Good makabalik ko morning, na Nanda. makaunta kanding ah. Yes. Ayun na ano niyo man. Viral subong sa ano yo. Ang ano na, Facebook ko. ano naman na? Nag-selfie sa saya tita nga nagtaliwan butangan Ay, niya Diyos effects. minging. Ay na, ano ni man. Ay na. Sige lang. Ang mga watching mo dara, da? Ay, dahil hindi ko sila makita. Ang mga watching lang mga ka-action, itamiyawan, tas labla. Action po, dali lang. Kay pangitaon, ko anay sila. Kay dili na sila gatago. May ginapanaguan na sila nga gakakitaan ko sila. Bisan nga panago sila. Correct. Okay? Bloka, ano tayo daan? Sagad ta mangita. Yeah, sagad mangita. Sagad na mangita. Pero tas mo yung pamakita. Ari na, pero laga appear. Laga appear ang watching. 41,000 viewers. Good morning. So, imagine, 41,000 na. Hindi tani kaya, ya? Pero kay Ramon Villagracia, watching saya. So, thank you so much, Gid. Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning, man. Sino pag yung mga watching, di bang tamiyawan sila isa-isa, bla. Kay basi may friends, tali nga makita. Sa may si Lydra, sa sino nga dito sa si ato blang Jocelyn Arisevita Ola. Sino? hindi si ato blang banay abla si Julio sa bata si Aya bla. Sila. Lipat ko sa ngalan. Dumduman ko pa iyang bana kang iyang bata. Ganay, pero siya hula. Saan ko matamyaw. Ito na lipatan yun Si ano lipat ko? Lipat ko. Pretty Mahilom, morning man. Joel de Tomal, good morning man sa imo. Si si Grace Orbidalia. Grace si Areta Grace. Orbidalia, siya na. Correct. Okay, sige. Kaya Rochelle Evangelista, siling niya, wala kita may mahimo ko, no? Bisan ano pa puntat biyahe, ang gobyerno mahimo sila agreement nga kon oras nga magnubo ang krudo, mapanubo man dahil plate. Dalong iya sa iya. Ang iyang solusyon. Mga statements. Mga statement ni Rochelle daw madalom-dalom ina, no? Sige. Si Hill Javier is still watching, no? Watching man. Paki-share abi sir sa nga to niya live subong sir para Tutalara ka man lang sa Makati. maupo mo na quarantine bali pang send sila. Para tabyawon taman sila kag malingaw man sila. Correct. Si hada ko Carol Montoya, sako gid kaayo kaya ra sa National Printing Office bay. Busy gid siya. Sila naga-imprinta sa muna da nga office naga-imprinta sa mabalota mo. Medyo masako siguro sa imprinta dira. Mundo siya gid pang imprinta. Siya gid yuro. Sige Kay Erlinda May Solaco, good morning man. Rachel Lausa, good morning. Kay Buding Hamelo Ilad. Si Alan Palad, good morning man. Leslie Calderon, Good morning. watching man siya. Maayong aga. Standby na kita sa atong mga balita national.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:36, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaduso sang Department of Energy nga papanahugan sang direktiba ang tanan nga local oil firms nga magpatigayon sang minimum inventory sa kada produkto kag depot basis kasunod nga apektado ang global supplies tungod sa nagapadayon nga konflikto sa tunga sang Russia kag Ukraine. Ginpahag ni Oil Industry Management Bureau Chief Rino Abad, ginadusos ang DOE nga mamindahan ang Oil Deregulation Law para makahatag sang pila ka mga specifications. Paatag pa ni Abad nga kung mahimo i-adapt ang requirement nga mangin company basis agud mapaagi sa refiner kag direct importers ang pagsulod sa mga produkto sa petrolyo. Dunga pa ni Abad nga mas maayo ni nga basihan sa baylo nga usisaon sa pangkabilugan nga produkto. Gin panginwala sa bago gina-appoint nga COMELEC Commissioner nga si Amy Torrefranca Neri nga ang akusasyon nga extortion batok sa iya. Suro kay COMELEC spokesman James Jimenez, handa si Neri nga sabto ng anuman nga akusasyon sa abogado nga si Ferdinand Topacio. Una diri ginalegar ni Topacio nga nagbaton si Neri sang 10 milyones pesos halin sa kliyente nga si Herbert Colango sadtong nagserbe pa nga Assistant Secretary sa Department of Justice. Ang 10 milyones pesos ginalegar bayad para mabasura ang robbery case batok kay Colango sa Korte Suprema. Palayag pa ni Topacio sa 10 milyones pesos. Yara lamang sa 7 milyones pesos ang ginbalik ni Neri kag ginalegar ginbulsa ang 3 milyones pesos. Ini ang nagresulta man sa panawagan ni Senate Minority Franklin Drilon nga mag-resign si Neri matapos ginpahayag nga alegasyon mahimo makapekto sa integridad sang komisyon. Nagapamatok naman ang grupo sang Business Process Outsourcing kung BPO sa tikang sang gobyerno nga hindi na sila pagtugutan nga mag-work from home umpisa sa Abril. Suno kay Rachel Balaras, pamuno sang grupo sa mga BPO workers, makompromiso ang ila safety kang mapektuhan nila productivity sa tion nga magbalik sila sa trabaho sa opisina. Dungan pa ni Balares sa pihak nga manamo na sang tao ang bakunado, nagapabilin sa gyapon ang posibilidad nga matabo ang surge sang COVID cases kag posible pagwa man sang bago nga mga variants kag madula ang kaepektibo sang bakuna kag boosters. Ginehemplo ni Balares ang iya eksperyensya nga 8 ka beses nga na-quarantine sa tion sang pandemya bisan nga hugot na ang mga safety protocol nga patuman sang iya employer. Una na ginaduso sang IT ang BPO Process Association of the Philippines ang hybrid work setup sa tuyo nga mabalanse ang pagtrabaho on-site o kung din man nga lugar para mapabilin ang pagka-competitive sa industriya sang BPO. Yara sa 313 ka universidad ang nagpatigayon sa karon sa in-person classes. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Commission on Higher Education Chairman Prospero de Vera nga yara sa 1,000 o kon 1,000 degree programs ng in-person classes. Suro kay de Vera, yara sa 100% ang capacity na sa classroom facility ang mga eskwelahan nga yara sa alert level 1 bawod sa manubo nga kaso sa COVID-19. Bot silingon madula na ang distancing sa mapulungkuan sa tunga sa mga estudyante. Suno pa kay de Vera, mas madamo pa ang kolehiyo kag universidad ang magabukas sa in-person classes pag-abot sa school year 2022-2023. Samtang gipanawagan naman ni Senatorial Aspirant Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano sa iya mga supporters nga mag-upod sa ginatawag nga eco-friendly campaign. Sa interview sa DZRH, ginsulit ni Cayetano ang angot sa desisyon niya nga hindi magpaimprenta sa iya campaign materials kag hindi man siya magpatigayon sang motorcade. Sa pihak siligin pag ni Cayetano nga nagkapaminsar man ang iban pila sa iya mga supporters sang iban nga pamaagi sang pagpangamad niya pareho sang bike caravan. Ginpatigayon na kahapon nga Lunes sa nagalain nga lugar halin sa Vigan padulong sa Zamboanga ang bike caravan sa mga supporters ni Congressman Cayetano. Ginhinyo man sini ang iban pa niya nga mga supporters nga sa sini nga klase sa aktibidad o hindi gani sa social media na lang siya ikampanya bangod mas safe ini para sa aton nga palibot. A way to campaign
na hindi wasteful at hindi against our ecology. But until now, of course, may sacrifices ang until now may nagte-text sa akin humingi ng tarpaulin o ng t-shirts, di ba? Kasi nga hindi nila narinig na ganun yung kampanya natin. So, dun sa nakikinig, kung gusto niyo tumulong, Facebook na lang, itapon niyo sa friends niyo, or kung gagawa kayo ng poster para sa inyong mayor, congressman, desama niyo pangalan ko, or yung katulad nun, yung bike caravan, fresh air pa, may exercise pa, na bagong kaibigan pa. So, Si Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Iyan payag sa top diplomat sa Pilipinas sa Washington, Ginpayag sa top diplomat sa Pilipinas sa Washington nga hindi kinahanglan nga liwat magpatukod sa American military bases sa pungsod kung buksan sa pungsod ang mapasilidad para sa US sa posibilidad nga spillover sa nagapadayon nga Russia-Ukraine crisis. Suno kay Philippine Envoy to the US Jose Manuel Romualdez, wala na sa mga military bases kag mahimo nga temporaryo na lamang kung kinahanglan sa US ang pasilidad sa Pilipinas kangay isang pamtangan sa supply o kung pagkayo sa naguba nila nga salakyan sa Subic. Madumduman 1991 sa ginbasura sa Senado ang ginaduso nga treaty nga magapalawig sa kasugtanan may angot sa presensya sa military bases sa US diri sa Pilipinas. Ang balita international, balita sa sports showbiz kay Ivan pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksak. Sa kay Inday Blaza dira maayong aga kag kay Melinda Hopilio, kay Julie Militado Patrimonio. Ginagreet niya lang iya tiyo si Mr. Warmon Abaw sang happy birthday karon nga adlaw, no? Mr. Warmon Abaw siling ni Julie Militado Patrimonio niya, happy birthday choy. Tiyo ya mo. Happy birthday. Susan Hapitana Maravilla, din ko nung fire call, may fire call. Ang Follow up sang patrol tang kung may fire call man kuno kay may nabatian man sila gani. nga ingaw. Zero Reco kuno. Sige. Ate ara sa Reco, Miga Susan. Miga Susan. Sige sa Mandalagan kuno ti kandi ara sa Reco no. Ang patrol tara daga pa dulong no. Sige. I-check ka lang na karon kung ano ina ang fire call, no. Kag liwata sa mga kapihan dira, good morning sa inyo. Sa Alagad Radio, sa Good Hinubaan, morning, good morning. Alagad Kevin Henry, maayong aga dira sa imo. Bongga bala si Sir Hilabier kay siling niya.
Nabasa mo niya ba yung shared na 24/7 ko, no? Mhm. Paano mag 24/7? Kailas 11 lang taas. Tiyo, abla, sir. Kasi may kakabatian siguro. Or may live guro sa ato niya page kung kagahon ay. Si kuan kuno arada kon las 2 si Nixon Tahom. Nixon Tahom. Kasi ninyo, Bugina, sila nagka-programa. Ang ilang titulo sa program la Hutik sa Kagahon. Ay, hutik sa Hindi mo kagahon. batian kay Hutik mo. So, Alam. nila. Ginulo ka dali. hindi. Hutik sa Kagahon. Hutik sa kagahon. Ti. Ay, kalay. Nedo mo ko kabati, ti kay Hutik gani. Correct. Kay Colonel Gail. Oy, good morning sa Gimaras. Good morning, Ara Colonel sa Gimaras Gal. subong. Totoo siya? Totoo siya sa Gimaras, Ay. sambal niya. Sige, Gamonitor siya sa kita ay Gimaras. kami to soon. Yes. Sa kay Jenny Sa Sulgon. Manggahan Festival. Manggahan Festival. Saan ang Manggahan Festival? April na ba mo? Mga Next April na, month. no? Sa Narigad, baka lang dali-dali. Kami ito bala sa pagpagimaras namon. Daw balikan ng bladayon, kadto ko to sang aga. Pagkahapon, balik Pero dayon may bala. kaya kadali, no? Tikay. Pagpadaba mo, dali ka man. Tapos pag imaras, magdali ay nano ni mo. Oo, kadto ko to aga kung nagkadto. Pagkahapon, balik naman Balik ko. ka dayon. Nangingagaw pa ko tani mabakal ko sang pizza bala, pizza bala nga Nga mangga? mango o pizza. Meron. Meron tas lang yan ni mo Ano pizza. sabon namit man? Away ko gani ka bakal kay dali Ay, dali. why ka kabaka? Dalan ta ka tani, tingin ka dali dali. Dugas kuila, pamalang ko tiya sa nagpa... Hindi ah. Asa Ini recently lang mga Sabi 3 ko, years gas ago. kuila pa lang ko. Rin to the of the 9 na tadi. Yun next month, gali, April 4, ano na kami ni Action Dale, mas 6 years na sa Ay, action. congratulations. Ipapitsahan mo kami ha. Okay ah. Andaman mo lang, Mango nag-okay ka na, pizza. recorded. Sige, maras kayo mo order. Tikay Pizzahan mo kami ha, kami ni Action. Actually, 4 kami, 5. dungan di ka mo pizza. Oo, dumuni ko. Para isa na lang. Hindi Kami pizza ni- bala rin ko dungan pizza April 6, April 4. Doon nga rin lang kami gali regular. Okay. Regular. So kami gyan ni Action Dale actually ang ano gid. Ang dungan sulod. Dungan. Si Action Eden niya uli So na sa lang. Action Dale ga-celebrate na siya sang iya nga sa Action Eden do mga 3 years na kami anti siya nakasulod bala mo ha. So si Delia ga-celebrate na siya mga March siya ga-celebrate. Kaya ang gina-celebrate niya ang the day gid sang pagsulod gid. Kaya ko isipon gina pagsulod gid March March 21 ko Ikaw? March 21, 6 years na. Pero ginano ko na kay officially hired. Kaya kumbaga ang 1 week na do ka probation. Probation period. Yes. Nakadali lang sa probation period nyo, no? Oh, the 1 week lang yan. Ako sa una gani probation ko tag-anon ka bulan. Pero ay mamadayon ang anon ka bulan ah. Okay man na dayon. Ay man. After 3 days do ara naman. Guro gin testing Pero mo ano sa na niya, hire. Pero after 6 months, gidya ang antis na regular. Okay. Amo ginaya. Hindi nga pag after 1 week, regular din. Hindi. Do bali, do probation na ginaya ang 1 week. Do observe lang kung sarang yan yung obra. Kung kabalo siya. Oo. Hindi mo kita nga daw kabalo man. Kabalo, ma'am, sa dumay gamay nga pinalagpat. Sige. Ka-survive man. Good morning dira kay Dolores Miranda. Oo, guro tapos na siya guro kuanay. Zumba. Zumba, Atiyo, good morning na si mo, Miss Dolores. Pagtapos sa Zumba, dahil niya open cellphone niya kag mag-monitor mo. Oo. Kay Guro, maupod ko ni Dason kay Miss Dolores Zumba ay. Oo. Hindi Kay na. it's an honor, bala. It's an Kasi honor. noon, Nga makaupod Zumba si si Dolores. Miss Dolores. Kaya mag-upod na duty kaya, mag-off Ha? pa lang. Mag-off ko nano, sa manay bagay. mo. Ano nga makadto ko to yung ga duty, kuya? Gwapa ko na kay Miss Dorel siling nung van. So may gin-message bala sa akon si Ma'am Van mong. Ka-beautiful mo sa Royal Blue sa imo. Yes, Ma'am Van. Halina sa imo. Ginatag mo. Of course, syempre, dumduman yun Ma'am Van. Terno kami dani Eden. Ni Action Eden. Thanks, Ma'am Van. Namiani ko na mag-suction boy. Kaya ka-comfy bala ako. Okay. Kita mo sa bang medyo tugnaw. Kuya may natugnawan. Ah. Kaya namin sa iya nga tela. So kung tugnaw, kung natugnaw siya, daw hindi ka matugnawan. Kung ginot, hindi ka man maginutan. Hindi man. Di ka adjust. Ka very neutral. Ga-adjust, ga-adjust. Ga-adjust siya. Nanginaw mga muna lang ang mga outfit, blang ga-adjust sa panahon. Oo, na. Na blang kung Kung init, init, carry lang ya. Bisa hindi, nakaamo hindi ka makabatsyag init. Yes. Daw ka bulubugnaw siya. Oo. Kung tugnaw, hindi ka na makabatsyag tugnaw, galo init-init siya. Ga-adjust sa Wala ko siya kainit. Kundi
Hindi, do ano lang, do na ano ka lang. Do katsaktuhan, ang mga carry mo lang bala ang ano, ang temperature. Di kay Minnesota na yahlin niya. Oo, gani. Minnesota ni nga. Thank you so much, Ma'am Van. Kung mga draguro halin sa Central Market, basi kung init, iminitan ka man eh. Oo. Sige standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Ang Action Radio Philippines Standard Time, las 7:50. Kag sa detalye balita international, naalarma si Deputy Foreign Minister sa Poland nga si Marcin Rizdak matapos nga ang missile attacks ng Russia malapit na sa ilang border ang kabahin sa pandam sa North Atlantic Treaty Organization o NATO. Una na nga na-report nga 35 kumatao ang napatay sa nasambit nga missile strike sa Yavoriv training base may 20 kilometros lamang kalayoon sa borders ng Poland. Sunod pa sa opisyal sa Poland tuman kadako nga provocation ang ginahimo sa Russian forces. Nagapate ang Deputy Foreign Minister nga sigurado naman nga nakahibalo sang ang Russia nga ang nasambit nga military bases ang tuman nga malapit sa Polish border. Dugang pasiri nagapakita lamang ini nga ang ginahimo sang Russia ang kabakin sang pandam sa NATO kag luyag nila nga magpalabot sang mensahe. Ginalantaw naman sa Department of Energy nga magasaka sang 119.53 pesos kada litro o kung kada kilo o kung 1,314 kada 11 kilogram cylinder ang presyo sang liquefied petroleum gas kung ang padayon mga pagsaka sa presyo sa pangkalibutanon nga merkado. Sunod kay Energy Undersecretary Gerardo Erquiza Jr. ini ang mga resulta kung ang presyo sang gatong sa Dubai maglambot sa $140 ang kada bariles. Dugang pa ni Erquiza, kung maglambot sa $120 ang kada bariles, ang LPG mahimo yara sa 106 pesos kag 36 centimos kada litro o kung maglambot sa 130 ka dolyar, ang presyo sa LPG yara naman sa 112 ka 0.95 centimos kada litro o kung kada kilo. Sa report sang DOE, ang presyo sa kada 11 kilogram cylinders ng LPG yara sa 880 pesos kag 45 centimos tubtob 1,140 pesos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, meet and greet sa mga kaagay nga kandidata ang ginakasakuan sa karon sa pambatot sa Pilipinas nga si Miss World 2021 Tracy Maureen Perez. Nagligad nga adlaw nagbalik liwat ang 28-year-old Cebuana beauty sa Puerto Rico nga mo host country sang 70th Miss World nga kabahin man sang naatrasan nga coronation sa tunakaligad nga tuig bangod sa COVID-19 pandemic. Sa post sang model/industrial engineer ginpakita sini ang negatibong resulta sa iya nga antigen test amuman ang bonding moments sa mga kasumpong niya gikan sa nagkalain-lain nga pungsod. Una na nga nag-apelar sa nga pangamuyo si Tracy sa mga Pinoy agud makuha ikaduha nga Miss World crown nga una nakuha ni Megan Yang sadtong 2013. Nakahimo naman si Los Angeles Lakers star LeBron James ang panibagong record. Ini matapos ang makuha niya ay ka-10,000 nga career assist, rebounds, kag points. Na-records niya sa ginpasan niyang bola sa piyaka-court kay Carmelo Anthony para sa 3-pointer. Siya naman ang ikapito nga player sa kasaysayan sa NBA nga nakalambot sa 10,000 ka-assist. Sa nakaligad na bulan, may 35,000 ka-career points ang 37 anyos nga Lakers star nga ginakabig pinakahuben nga nakahimo sang amo nga puntos. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Kag sa ato ng mga ka-action nga nag-monitor via Facebook and YouTube kag radio. Maayong aga sa inyo, mga ka-action. Mayang aga, tamyaw ko lang ako ngayon na blues anay. Happy birthday sa kay Paul Kevin Candazo. Kevin Duran Candazo. Yes. Happy birthday to. Happy birthday, Paul Kevin! Kabalo ka na. Kung ano Kung diin himuon mo. waon. Kung din waon. Yes. Ang iya ni Tito. Sa in charge na nimo nga si Cat. Talaga kasang cat. Si Katrina mo kundi Cat. Katrina. Sige. So alam na sa hinablos ni Action Boy, pangitaon mo lang si Cat. Mangod dyan mo na. Mangod dyan mo. Mangod dyan na. Kundi sa balay sila lang na siya kagang father kayong mother at tuto sa gwa. Father, mother kasi lulo nila.
talagsap na sila kakita na nga duha. Ay nga aman. Ambot sila. Amo na sila busy sa life nila. Magbuwas kwarto. Kalay. Sige Sa kay Migo Tada Alan Navales, good morning, man. Kag kay Ma'am Vanessa Mayo, happy birthday. Happy man. birthday, Sa may Ma'am US. Vanessa Mayo. Karon nga adlaw sa US, pero March 14 gini siya. Pero karon nga adlaw March 14 sa US. Happy birthday, Ma'am Van. Sige. Sige. So, sa Go. aton na balita, Special Action Boy, aton pa din ng istoryahan, ini mga dapat likawan para hindi tabala magka-pimples. So, kagapon, na istoryahan ta ang dairy, na likawan ta na. Dairy So, products. yes, dairy products. Eh, chocolate din na dairy products, ah? Ang ano guro yung milk chocolate guro yung. Ah, Kaya ang ano yung cocoa. Cocoa. Cocoa man yan, Cocoa. diba? Cocoa. Cocoa? Tala ka sa cocoa. Cocoa, guro. Okay. Na ano mo kasang cocoa? Sure na? Cocoa, no? Cocoa, kikeo. Meron pinagana kikeo, di ba? Kikeo man. Oh, kikeo ang ilang nga tawag sa cocoa. May baka. cocoa, meron man kikeo. May Yung cocoa cocoa, cocoa, kasi cocoa crunch na yun. Char. Sige. Pasayod. Sa next action boy, sugary drinks and fast food. Sugary. Yan. Sugary drinks. So, likawan ta na. Kaya suno kay Dr. Munib Shah, dermatologist ni siya action boy ha. Siling ni Dr. Shah, ang high processed sugar content kuno sa mga fast food action boy, mahimo ini mangin na halinan sang Pimples. acne. Sang acne. Oo. Samtang suno naman kay American Academy of Dermatology. Kung suno sa American Academy Dermatology, nga ang sugary food and drinks action boy, posible mangin rason man sa pagtaas ang blood sugar nga nagaresulta sang hormonal acne response. Okay. So again, tanan nga sobra action boy, hindi na gid man makapaayo sa aton nga Correct. luwas. Anything Correct. sobra, hindi gid man mayo. Bisan ano pa na, Kinahanglan ka-healthy. tanan moderate lang. Yes. Ah. Next action boy, white bread. Sunod naman kay Dr. Eurom Hart, action boy, board-certified dermatologist na siya and specialist in acne phototherapy. Ang white bread kuno ang posible mangin na halinan sang acne, bangod ini ang high glycemic food. But silingon, nangin rason ini sang madasing nga pagtaas ang blood sugar level, kangay sang sugary drinks. Sa nahambal naman. So, likaw-likawan, taman ni, hindi magin siling nga, Mga white sugar. Mga white bread. Oo, white bread. Kung nga ikaw bakal ka mga wheat bread kaya, no? Wheat bread. Pero kisan lang ko gakaon bread, action boy. Correct. Wala lang ko may gakaon sa bong bread. Kay gasula, bang ako niya, sulok-sulok. Okay. Explain nga. So, hindi takagili pag regaluhan bread. Regalo, giyang bread. Hindi pwede mo regalo, ha? Pwede, Doors, basta... may gift ko di sa imo, ha? Ano na sa bread? Pan-Amerikano. Pan-Amerikano. Namit man na siya. Ay, namit na. Siguro. Amo nang loaf bread. Pan-Amerikano na tawag. Pan-Amerikano. Okay. So, na, simpo, Pan-Amerikano. Ginaya mo, Pan-Amerikano. tawag sila. Baka may Pan-Amerikano. Loaf bread na siya, So, kuya actually. loaf bread. Sige. So, last action boy, ang mga whey protein. Mga ginainom ni Mga? sa aton, whey protein. Whey? Oo. Ang mga ginainom ni W-H-E-Y? Ang mga ginainom ni sa aton, yung mga hilig mag-gym. Mga... Hindi mo na siya gali mayo, action boy, hindi siya mayo, kung sobra ang pag-consume. Okay, naga-trigger man siya sang acne. Okay? So, amo na siya, kay, agana-ganon ta lang. Kay Saging, hindi saging? wala man di mo nakabutang saging. Meron pa yun ng saging, ha? Oo, saging. Tod? Oo. Nga, amo nagalib na kagakaon saging. Hindi kita mo nga mo, way punggod. Amo na? Oo, talab lang mo, iplak ang saging. Teka, Ti punggod ari mo. yung mga rason niya nga ang nagkapunggod, kalikawan mo, tilikawan mong saging? Or Di dapat ba saging ka sa unon mo, para hindi ka magpunggod? I-replace mo sa white bread, ano na lang, saging. Okay, pareho sa amo, nga mahilig sa saging, ay wala ginapunggod. Kung makakita ko, amo, i-check ko, kung wala, naman sila punggod. Kasi wala, ang amo lang na sa inyo balay. Wala. Para sa buli, walang punggod. Nakalai. Okay, sige. Balita Morning Edition. Mga ka-action, inyong ipamatihan natin mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Karon nga adlaw Martes, Marso 15. Ang inyo diri nga news team, Aksyon, Dorel Cabal. Production Boy Duran, standby na sa Action Hotline, na puti Action Brian Morden. Mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo.
Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Aksyon Radio.